Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pagbusisi, pag-review, pagtuon sa atong leksyon. Nga ginadala ini sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church, diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag mga kauturan, ang akon upod subong, ang akon man upod sa naligad nga 2 ka semana, wala sang liwan, kundi ang aton math teacher diri sa CPC Academy, wala sang iban, kundi si Sir Israel Garson. Sir, mayong adlaw sa imo. May adlaw, Pastor. Mga kauturan, wala na kon nangin kaupod si Pastor GC Aragon, kay si Pastor GC Aragon ang aton chairman, may study leave siya. Iya tapusan ang iyang Doctor of Ministry dito sa Ayas. So malakat siya mga kauturan, kag madugayan guro siya magbalik. Pagbalik niya, may diploma na siya, kag may matapos na ang iyang Doctor of Ministry, kag maging permanente na siya nga mangin kaupod na kon sa pagtalakay sa aton leksyon. Sir Garson, kanami sang aton leksyon, kadami namo sang namian sang aton nga pag-discuss sang aton leksyon sang Council in Jerusalem. Kag kabay pang ang balaan nga espiritu magagamit magyapon sa aton sa siningation. Aton ginatamyaw ang aton mga kauturan, hindi lamang diri sa Negros Occidental, bisan pa sa Negros Oriental, sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras, sa aton mga Ilonggo speaking, bisan pa ang aton mga Cebuan speaking sa Southern Mindanao, sa General Santos City, sa Coronadal City, sa South Cotabato, North Cotabato, Maguindanao, Sultan Kudarat, kag sa Sarangani Province. Kag aton mga kauturan sa bilog nga kalibutan. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo kung magaupod sa aton nga pagtuon. Hindi kamo magkataka mga kauturan, kay ang amon handom nga kamo man maka-benepisyo sining aton nga pagtuon, kag mangin andam man kamo sa pagkadto sa simbahan, nga hindi lang kita magpipipi dito, Sir Garson, nga magpungko, pamati, kag pauli, kundi mangin mahimo kita nga makakontribute labi na gid sa diskasyon, kay dira sa diskasyon sa Sabbath School, dira ang aton oportunidad to share what we have learned. Kag ini ang aton ginahimo, isa ini kapamaagi nga ang aton mga kauturan may ara nga mabalon sa iglesia, kag mapalinton, matugda man sila sa pagtuon sa aton leksyon. Mga kauturan, hindi na kita magdugay, Sir Garson. Akon pangabayon si Sir Israel Garson sa pagbasa sang aton nga teksto, kag magapangamuyo kita agud makasugod gina kita sa aton nga pagtuon. Akong pagabasahon diri sa Binuhatan Kapitulo 20, versikulo 24 nagasiling, apang wala ako pagkabiga ang akon kabuhi nga mahal pa sa akon kaugalingon. Agud nga matapos ko ang akon dalaganon, kag ang hilikoton nga akon nabaton kay Ginoong Hesus sa pagpanaksi sa maayong balita sang bugay sang Dios. Aton iduko ang aton mga ulo. Sa liwat Ginoo kami nagapasalamat sa imo, nga imo naman kami tagaan kaalam sa pagtalakay, pagsalaysay, kag sa pagtungkad sang amon nga leksyon sa sini nga semana. Kabay pag Ginoo nga ang imo padala imo balaan nga espiritu nga magadihon kag inakop sa amon, agud nga amon gid mahatag ang manami nga mga punto kag mga insights sa sini gid namon nga pagtuon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Ari na kita mga kauturan sa aton leksyon, ang leksyon 10, ang ikatatlo nga missionary journey ni Pablo. Sir Garson, ang akon nga punto diri amo ini nga sa second missionary journey ni Pablo, gusto giniya magkadto sa Ephesus. Pastor. Oo. Amo ginang iya handom apang ang balaan nga espiritu nag-lead sa iya pakadto sa Troas. Kag amo to naglabot siya sa may Macedonia, sa Pilipi, kag sa Thessalonica, kag sa Corinto. Oo. Ang punto diri naton mga kauturan nga sa third missionary journey, wala gid ginbuy-an ni Pablo ang iyang tuyo nga magkadto sa handom nga magkadto sa Ephesus. Yes. So, amo na mga kauturan nga ang aton leksyon sa sininga third missionary journey na focus sa iglesia sa Ephesus. Ang kanami lang, Sir Garson, kay nakakadto ako sa sininga lugar.
Dito sa may Turkey, ara na subong. Ang Asia Minor, mga kauturan, ang Turkey na amo subong. Dito na makita nimo ang ruin sa mga 7 churches. Ephesus, Pergamos, Philadelphia, Laodicea, Smyrna, kag iban pa. Miletus, makita mo ni Philippi, Colossae. Dito na makita nimo. And I had the privilege of visiting these places. So, may ara ako gidya nga ihatag mahin sa Ephesus. Yes. Ano ang imo nakita, Sir Garson, sa sini nga lugar? May amo ni Colossae, Hierapolis, Laodicea. Yeah, I have been to these places. Wala na ni sila subong. Ruins na ni, mga haligi na lang ni, ang Pilipay gani, hindi mo makita na ang guide na mo nagsiling nga, ang Pilipay nga siyudad sa una, ara sa dalom sanduta kay natabunan na sang medyo nagbungyod-bungyod, nagbukid-bukid na gamay. Yep. Ano nakita nimo, Pastor Sir Gerson, sa Ephesus part 1 sang aton nga Sunday election? Okay, sa pagbisita gid ni Pablo dito pastor sa Ephesus, sumala siyang ginhandom gid nga makabisita dito. May isa ka tawo nga iyang nahimamat dito nga amo ni si Apollos. So sa aton pagkilala kay Apollos, isa ni siya sa mga disipulo ni John the Baptist. Kag siya man nagapangwali mahitungod kay Kristo nga amo ang Misaya. Kag ini si Apollos nabantog ni siya nga maayo nga manugwali. Kag hambal pa sa aton lesson, eloquent man and well versed in scriptures. So maayo siya sa Biblia. Kung sa ilang panahon siguro pastor sa Old Testament. Siguro batid siya sa Old Testament. Pero may nakulang diri sa iya, no? Since nga sumulunod siya ni John the Baptist, siya usab na bautismuhan sa bautismo ni Juan the Baptist, John the Baptist. Na ang natabo sini isa pagid Sir Garson nga sa pagkasugata ni Pablo si kay Apollos kag iban pa niya nga mga upod gin pamangkay ti na nabatian ni Pablo nga nami gin magwali mo kag nami siya magamit sang Biblia sang scriptura gin approach ni Pablo kag namangkot sa diin kamo na bautismuhan paano kamo na bautismuhan of course ginsugid nila nga sa kay Juan nga balaan ni Pablo nga followers sila, sumulunod sila ni Juan. Kag gin-explikaran ni Pablo. To the extent nga nabautismon, ini sila nga 12, including kay Apollos. Na, sa ngalan ni Kristo. In the name of Jesus. Okay. So, amo na ang experience ni Pablo dira sa may Ephesus. Kag sa tapos sina pila ka mga sinima na kay nagpabilin kay gusto gid ni Pablo nga mag-adto gid siya sa Ephesus. Oo. Sang ako I told you Sir Gerson nga nakakadto ko. Ina ang Ephesus damo pa na ruins na bilin subong da. May mga templo pa dira. In one of the temples nga amo na bisitahan, may picture gani ko, is the temple of Artemis. O and the other name is Diana. Goddess of love. Oo. Goddess of beauty. Fertility pagid. Dira makita nimo ang mga templo. Kagara dira ang picture, ang statwa ni Artemis, ni Diana. Oo. Sang sa panahon ni Pablo, active ba na? Kag ini ang Ephesus, sentro ni sang mga goddess and goddesses. Oo. Na kaya mo na sa unang ilay ang mga pagtulo sa mga pagano. So, isa sang mga nami dira nga kay damo sang ibisita mo kay ti dra ang Dios nga si Artemis. Ti damo sang nagabisita nga mga turista kag nagasimba, naga-pilgrimage sila dira. So, kung damo mga tao kakadto, isa sa manami nga mga negosyo is ang mga souvenir. Nagapanghimo sila sa mga souvenir ito. Souvenirs. So, ano ni ang mga souvenir nga ara dira makita sa may Ephesus during the time of Paul? So, hindi sila mga silver nga mga souvenirs naga-replika sa kinaiya ni Artemis. Artemis nga ilang nga goddess. So, kag ilan ni gihimo nga negosyo pastor para makuha nila sang ilang nga income. Yes. Kag kanami gid sinaya. Kadto ka sa Boracay, kadto ka sa may Thailand, mga t-shirt, mga ano na lang, at least pagpauli mo may ara ka dala.
Amo man ni ang dito sa may Ephesus. So ang isa sang ilang ginahimo nga grabe gid ang ilang kwan is the image of Artemis in a silver coin nga gina-engrave dira. Di mahal-mahal gina siya. Nan. Ang nahimo is may isa ka nahitabo man dito nga may isa ka babae nga ginayo ni Pablo. Oo. Nga pinaagi lang sa panyo. Panyo kag iya nga ipron. Ipron, oo. Nga napaayo ni Juan, ni Pablo. So, ang natabo, damo ang nagpati kay Pablo. Damo ang na-curious, may tungod kay oo. Pablo. Ti damo sang nagpamati. And to the extent, anong natabo? Some of them were converted, Pastor. Nga. Damo sang na-converter sa ila. Kag ang resulta, nangakig to ang mga negosyante silversmith, mga dito. negosyante. Nga nabahin na ang mga tao, Pastor, o ang iba niya, dito na mosunod kay Pablo. Kag wala na nagapati, kag nagakuha sa ilang nga mga silver nga mga ginapanghimo. Kag ang isa pagid, kadamo sang mga kalabanan sila gapati sa magic. Kag sa mga pagtuo-tuo, superstitions. Ti, pag-abot ni Pablo, nag-amat-amat ini kadula. Sila ni Pablo, hindi na husto. Ti, amo ina nga ang mga manugpakot, ang mga magician, kag ang mga nagahimo sini mga silver coins, daw nabatyagan nila nga daw naghina na pila na kadlaw din daw naghina aton income daw ay nasang nagapalapit pagpa hulo himalad kag pag ano ni. So, ang natabo mga kauturan, nag-ano sila. They started to go against Paul's preaching. Yes. Ano pang imo nasapuan dira? Kaya iban pang mga sorcerer to, Pastor, mga magician, ang resulta sini nagapati ang iban sa ila kay Pablo. Kag ang kamatuoran diring makita naton ilang gintipon ang ila tong mga books about sa magics kag gina sunog. Nan. Wala na income ang mga magician. Wala na income ang mga sorcerers. Yes. So, amo na mga kauturan kag ang punto pagid nga may mga kolekta si Pablo nga mga kwarta. Kaya ang tuyo ni Pablo not to enrich himself, iya ipadala kay may kalalataan dito sa Jerusalem. Padala sa Jerusalem. Oo, may disaster dito nga natabo sa Jerusalem nga siguro may gutom dito nga natabo. So ang ginhimo ni Pablo is collect the money nga imbis ibakal nila sa mga silver coins, ila ibayad sa mga magician. Ginhatag nila kay Pablo. Na. So, thinking nga si Pablo, Diyos. Kay ginaisip na nila nga Diyos, ginaidulo na nila si Pablo. Kay ti pinagi sa panyo to kag sa ipron na ayo tong babae nga ginpahiran ni Pablo. Yes. So, na-divert ang attention sa mga tao dito sa kay Pablo. Kag dito na ang ilang belief, ang ilang pagpati sa kay Pablo, to the extent nga Pablo was able to get a good sum of money. May yung dako-dako nga kwarta. Yeah. Kag sina nagsugod ang rayo. Kaakig. Nangakig ni ang mga katawhan dito, ila binigin ni mga businessmen, Pastor. Yes. Tungod kay nadisturbo ang ilang naggamay ng ilang income, kagambal nila nga inigid nga tao nga si Pablo amo giding rason. Nga nabungkag ta diri. Nabankrupt ta diri. Yeah. So ang naitabo, Paul went back to Troas. Oo. Kag dito sa Troas, ang Troas sa aton second missionary journey, dira ang jumping point ni Pablo pakadto sa Macedonia. Oo, nan. So nagbalik si Pablo sa Troas and then something happened sa Troas dito. Kanami sinika, pirmi nato ni ginawali, pirmi nato ni mabatian. Ang naitabo dito sa Troas. Yes. Sir Garson. Dito sa Troas, Pastor, nagahimo si Pablo dito og isa ka pangpawali, no? Pangpadasig sa mga katawhan dito kay pagkabuwas gid manuglakat siya. So, ang ginhimo niya nga iya na lang ano ang iya nga oras, no? Nga maximize niya yung time para mapangwali niya, mahatag niya ang dapat niya nga ihatag sa mga katawhan dito. Kag nalabutan pa sila sa tunga sa gabi. No? Abot pa kaning kagahon. Kagahon pagid. Yes. Kag mga kauturan, ang isa ka punto diri nga nag communion service sila. Ang communion service sila. Gani amo ni Sir Garson ang isa sa mga
contention sang aton nga mga Kristohanon Mga nga ga simbabla sa adlaw nga Domingo. Nga isa sa mga rason nila nga ini si Pablo tungod kay nagwali sa dito nag-communion service sila sa adlaw nga Domingo. First day of the week. Oh. Yeah, first day of the week. Ang aton gan eleksyon naghatag sang duha ka mga mga interpretation sa anong adlaw ini. Either bala nagsugod ni sang Domingo sang gabi o kon Sabado sang gabi nan. Pero hindi kita makutaran kasi Jewish reckoning niya it is sunset to sunset. So kung dira kita sa Jewish reckoning, ini nga first day of the week started sang alas 6 sang pag-sunset sang Sabado. So kung aton sundon ang Jewish reckoning, Sabado ni sang gabi nga pagkaaga kagahon Domingo. Pero kung sundon naton ang Roman reckoning ini siya kay ang Roman reckoning midnight to midnight nga amo ni subong ang aton ginasunod midnight to midnight. So most likely ini siya Domingo sa gabi nga pagkaaga Lunes. But nevertheless either Domingo o kung Sabado sa gabi, ang punto nga ini siya first day of the week. Nga nauna nga adlaw sang semana. Gani amo ni ang ginahimo sa iban nga mga Kristohanon nga rason nila nga ini nga first day of the week inang amo na ni nga ginbaylo na ni Pablo ang Sabado sa Domingo. Kay nagtipik-tipik sila sang tinapay, nagwali si Pablo, nagkolekta si Pablo sang offering. Yes. Ano ang imo ang punto, Sir Garson? Nagahimo sila diri pastor og breaking a bread. So amo na siyang isa sa mga rason nga Sunday na gid ginsaylo gid sa gali. Pero ang punto nga aton makuha diri ini ginahimo ni Pablo hindi lang Sunday to siya natulan lang pastor nga Sunday. Ginhimo niya kay sa rason nga manuglakat na siya. He is trying to maximize his time. Kag ini kun aton isipon, this is just once. Kay isa lang gini. Wala ni ginhimo ni Pablo every Sunday. Every Sunday. Kay malakat na siya kay ang Troas amo ni siyang port city, masaylo na siya sa piyak nga dagat. Pagkaaga malakat na ang barko, masakay siya. Iya nga gin-maximize ang time niya. Kag amo ni natabo sa kay Eutychus dito nga nakatulog ining bata nga si Eutychus kay nagwali si Pablo tunga-tunga na sa gabi hasta magkagahon. Natuyo si Eutychus, nadagdag siya from the third floor. Na pag-abot sa dalom dito, nagindalagan ni Pablo sa dalom, patay na si Eutychus, but iya nga ginayo buhi niya. So, isa na makutaran. Ang another point, nga, ang pagtipik-tipik sang tinapay does not make a day holy and sacred. Yes. Ibagid niya ang Sabbath, nga ang Hinesis naghambal, ang Ginoo si Kristo naghambal, nga ang adlaw nga ikapito, balaan kag sagrado. He blessed, sanctified, and hallowed. Tatlo gina ka mga punto nga ginbutang sa adlaw nga nagpahuway nga ikapito. Ining Sunday tungod lang sa pagkolekta ni Pablo kag pag communion service, it does not make the day sacred and holy. Kay kita ganing Adventista nagabasa kita, nagapangamuyo kita, ga-worship kita anong adlaw sa aga kag sa hapon. Halin sa Domingo tubtob gid pagka Sabado aton batasan nga ga-worship kita sa panimalay naton sulod sang balay, gabasa kita, nagapangamuyo kita, gakanta kita. It does not make Monday as because kay nagpanimalay kita sa Monday sang aga, nagpanimalay kita sa Monday sang gabi, nahimo ang Monday as sacred and holy. Kagamo ang adlaw nga inog worship. No, it is not. That's why ang pagwali ni Pablo kaisa lang na wala na nasundan does not make Sunday as worship day. And another point is sacred, holy. Ang adlaw. Yes, we can worship any day sa Ginoo. Ma-worship kita kitang Adventista, ga-worship kita Miyerkules. Ang iban nga reliyon may midweek prayer man Miyerkules ang gabi. But it does not make Wednesday as sacred and holy. Ibagid niya ang Sabbath, mga kauturan. Nga demanda sa Ginoo nga aton pahuwayan. Yes,
Ang sa Wednesday, Sir Garson, anong nakita nimo? Sang dito na sila, unless you have some other thing sa aton nga Tuesday, nga dito si Pablo sa Troas. Dito na sa Miletos. Okay. Sang si Pablo may proceed na dito sa Miletos from Troas. Dito pastor murag makita naton ang pagkamasubo ni Pablo dire. Yeah. Kay kung atong basahon ang Acts chapter 20 verses 15 to 27 naga-relate dira mahitungod sa speech ni Pablo ngadto sa mga katawhan nga iyang gipahimatngunan ang mga tao didto nga siguro amo na ni ang last time na kon nga makita kamo, Yeah, no? katapusan. Farewell speech. Oh, daw farewell speech gid niya pastor. Kaya iyang gi-relate dito ang iyang nga sitwasyon, pero need gid niya gali nga makadto gid sa Jerusalem, no? Tapos iyang gipahimangnuan ang mga elders dito nga dapat magmatngon kamo kay may mga savage wolves, no? Nga, May mga lobo, false teachers, mga teachers, mga lobo, false teachers. magamatngon kamo. So iyang Magbantay strengthen kamo, ang mga tao dito pastor before siya mibiya sa iyang sa iyang sa Miletos. Yeah. Kay ang punto diri Sir Garson nga damo man sang nag-apas kay Pablo dito sa Miletos. Kay ang Miletos ni nakakadto man ako, port city man ni siya. Ang Troas port city man. Ang Miletos is going southeast sang Turkey, sang Asia Minor. So ang Miletos is a port city. So dito may barko man. Na sa Troas may barko man dito. Pero nagpanaog si Pablo sa may Miletos. Oo. Kag sang dito sa Miletos, damo sang nagsunod sa iya. Kag siling ni Pablo because Peter would like to go back to Jerusalem. Kag ang iya gid nga isa pa gid nga tuyo ni Pablo is makadto gid sa may Roma. Nga iya gid i-evangelize ang Roma. So dito si Pablo naghatag sa iya nga farewell speech, mga kauturan, this might be my last time to see you. Yeah. So kindly go on amo man mga kauturan, mga pastor, mga workers nga isaylo na kita sa ibang nga lugar kay dito naman aton assignment. Daw kasubo pastor. Daw kasubo. Pero kinahanglan gid. Kinahanglan gid. So sa buluhaton sa Ginoo may ara gid iya nga beginning, may ara man ending. Yeah. Pero ang kanami lang kay the ending sang ni Pablo is a good ending. Ang kalain lang kung ang ending mo gintabog ka kay hindi ka na mapuslan di. Oo. Yeah. Sa Thursday, Sir Garson, ano ang imo nakita diri nga punto kag kanami nga mga eksperyensya ni Pablo? Okay. Sa pagkatapos sa Miletos, before siya nagkadto sa Jerusalem, miagi siya pastor sa Caesarea. O sa Tyre and Caesarea. Balik na siya. So, balik na siya. Oh. Nagbisita siya balik sa iya nga gikatuan pastor. Oh. So didto iyang nakita nga aduna ni mga signalis, no, mga sinyalis nga siya na gid murag pag-abot sa Jerusalem kay nagkadto sa iya ni si propeta Agabus nga nagapahimatngon sa iya nga didto sa Jerusalem amo ning matabo sa iyo gikuha to iya nga belt tapos gingapo sa iya kag nagpasidaan sa iya nga amo ning matabo sa imo pag-abot didto sa Jerusalem. Kay damo sang kadumot. Kay damo sang kadumot sa iya. Yeah. Specifically ang iban nga mga maski mga tumulo or mga Diyos man pastor. Kag ang mga katawhan didto sa Caesarea nagapugong sa iya. Hindi lang, no? Pero si Pablo pastor fix na iya nga mind, no? Ingon siya nga nag-alagad ko, nagserbisyo ko sa Ginoo maski pa man sa akon nga kamatayon. No? Amo na siya grabe, no? Si Pablo ka dedikado sa bulaton sa Ginoo. Kaya isa pagid ka punto kanami is na sir. Ang isa pagid ka punto nga sang pag-abot ni Pablo sir, kabalo si Pablo, what will happen to him? Nga dakpon siya. Ang iya nga punto is that nga kung dakpon manggid siya, eventually kay Roman citizen siya, dalon siya sa Roma. Amo man ang isa ka rason nga wala sa nahadlok. Because ang iyang handom nga magkadto sa Roma, ma-fulfill, matuman. So, hindi siya kakadto, most likely, wala sa kwarta, wala na sa isang oportunidad. But as a prisoner, he will be able to reach the Roman capital. Amo ni siya, nga bisan ginpahimangnuan siya, ginpahibalo siya, nga hindi ka magkadto sa Jerusalem, kaya amo ni may tabo, si mo mapatay ka dito, mapriso ka dito. But ang siling ni Pablo, ay ama Roman citizen.
hindi ko mapatay dito. Kay protektahan ko sang Roma. But eventually, dalon ko as a prisoner dito. And amo ginang nitabo. Gindakop siya sa Jerusalem and then chain siya, ginposasan siya. Kag gindala siya sa Roma. Damo sa mga experience ni Pablo na shipwreck, damo sa iyang mga experience going to Rome. But eventually, he arrived Rome. Kag dito sa Roma, anong natabo? He was able to write a lot of letters. Nagsulat siya sa mga taga-Colosa, taga-Galacia, taga-Corinto while in prison. Nagsulat man siya kay Timoteo, nagsulat man siya sa iban pa. That's why Paul was able to produce in that Roman prison cell a lot of letters. Kag amo ni subong ang sulat ni Pablo sa taga-Corinto, taga-Galacia, taga-Thessalonica, so forth and on. Ang punto mga kauturan amo ini, nga let us not be afraid of working for the Lord. Yes. Because God has a purpose. Kung aton manggid mga kauturan, you see, aton natunan sa ligad ng mga sinima na Sir Garson, nga sa katapusan nga adlaw, there will be only one issue. And that is Sabbath keeping. Kung markahan na ang tanan, mga kauturan, kag may marka na sa kamot, kag sa agtang, kag kuha na ang unity of Sunday keeping. Yes. Yeah. Kita nga mga Adventista, ma-left behind kita. Kag kita ang basulon. Kag ang punto diri nga ang hindi magsimba sa sapat nga mapintas, patyon. But nevertheless, hindi kita mahadlok mga kauturan. Nga bisan kita mapatay. Amo na ang kay Pablo. Amo nang espiritu O, amo ng espiritu ni Pablo. Kay kabalo siya nga ang Ginoo magaupod gid sa iya. But nevertheless, siling sa tatlo to ka mga abyan ni Daniel, si Shadrach, si Meshach, kag si Abednego, nga hindi kami magsimba. Kay kabalo kami isang Dios magabulig sa amon, magaluwas sa amon. But if in case hindi magluwas ang amon Dios, the same thing, hindi kami igidya magsimba sa imo. Amo man na mga kauturan. Patyon kita. Yes. Kag sa panahon nga patyon kita, ang Ginoo magaluwas sa aton. But if in case ang Ginoo hindi magluwas, don't worry. Kay bisan mapatay kita sa ara sa pagtuo, ara sa kamaturan, pag-abot sang Ginoo, mabanhaw mangyapon kita. Amen. Yes. So, amo na mga kauturan. Yes, Sir Garson, last point nimo. Okay. So ang kinabuhi gid ni Pablo Pastor, hindi siya basta-basta ang iyang magministeryo, no? Ginahimo niyang tanan niyang makaya para sa bulaton sa Ginoo. Kung ato makita nga kung ano siya kadedikado nga maski baylo pa sa iyang kinabuhi. Kung buluhaton na sa Ginoo, handa siya sa paghimo sa buluhaton sa Ginoo. Siling padre sa aton nga lesson, for him the integrity of the gospel and the unity of the church were the most important rather than his own personal safety and interest. Yes. So, imagine, wala, ginambalan na siya nga hindi ka pero lakat, wala siya because foremost in his mind is the work of God. Kabay pa mga kauturan nga, amo man na sa aton, ang aton espiritu, ang buluhaton sa Ginoo. Bahala ano magkinitabo, basta kay ara kita sa buluhaton sa Ginoo, God will do the rest for us. Ang Dios magapakamayo mga kauturan. Wala gid nukuro namon mahatag ang tanan, pero amon na salaysay kag amon na pindutan ang mga importante nga mga punto sa aton leksyon. Kabay pa ini magahatag na sa aton sang dugang nga kaalam kag encouragement nga may mabalon kita sa aton eskwela sa Batika kag hindi lang kita magpipipi dito pungko pamati pauli, but we will be participants of our Sabbath school discussion. Ang Dios magapakamayo sa aton. Sir Garson, pwede ikaw makahatag sang closing prayer. Okay, mga muyo kita. Labing gamhanan kag balaan namon nga Amay nga yara ikaw sa kitasan sa mga langit. Dako amon kalipay ug pasalamat sa higayon nga gihatag sa amon nga kami tuon sa imong leksyon kag kabay o Dios sa kabuhi ni Pablo nga amon nga nabaluan ang iya nga kadedikado sa pagbuhat sa bulaton, ang espiritu nga iya nga naangkon mahimo man sa amon Dios nga samtang kami hulat sa magbalik, kami manhanda sa paghimo sa imong mga buluhaton. Kabay nga ikaw magapamayo sa amon. Salamat sa imong pagtubag sa pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen.